Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Bayong aga naman sa aton magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Merry Christmas. Sa mga wala nato natamiyaw nagligad no? Ang aton sining pagpanamyaw gid sa aton nga magka-aksyon, maulanon ang aton panahon. Diri sa Metro Bacolod, anay prisyom sa bilog nga Negros Occidental, same man ang sitwasyon nga nagatupa ang panaliti kag makaisa. No? Nagadamol ang ulan. Pero ang kabugnaw sang tiempo sa tion sang kagabihon, tubtob kaagahon, hindi mabangbang. Grabe katugnaw subong, no? Sang tiempo, pero mo ni, way nagapakita si Haring Adlaw, kag kunamuning panahon, sigurado nga hasta na ni karon sa hapon. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangaragad, liwat kita nga magaserbisyo sa inyo until 9:30 in the morning. O hindi ka mo magkalipat ang aton sining nga countdown, 3 kadlaw na gidlang, wagtang na ang tuig 2021. Aton na abi-abihon ang pagsulod sang 2022. Ano ayhan ang kapalaran nga nagahulat sa aton sa pagsulod sang 2022. Kumusta na ang pagbangon sa aton nga mga kauturan dira sa Southern Negros sa Chicks area? No, ginalakipan ini sa Banwasang Kanduni, Hinubaan, Ilog, Kawayan, Kabankalan, kag Sipalay. Hindi lang ni sa Chicks area, kundi lakip na sa mga munisipalidad kag syudad nga apektado kag ginhalitan ni Bagyo Odette. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube, amo man sa on-air, good morning and welcome to the show. May schedule man kita, why kuya schedule no today para sa panagtaganay giliho. Abi ko may ara man ko schedule kay managtagta 500. Why kuya schedule subong ti karon na lang sa Action Reports afternoon edition kag This is My Life. Dira ka mo monitor ha, kang iban sini nagakatrasar ang pagkadto nila sa ila lubrahan, mga nagtrabaho sa kasi niya basi pa man lang yadi pang 500 pesos nga pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Why ko schedule subong no problema. Kuan lang ligwa anay subong ang panahon nyo, why kamo sang dapat bantayan sa pagpanawag sa Aksyon Radio. By the way, sa aton nga magka-aksyon ang team sang Operation Tulong Task Force, headed of course ni Aksyon Eden Abuso and no less than our station manager si Aksyon Boy Duran. Ara man dira nagatabid Aksyon Jan Diaz, Aksyon Nixon Tahom. Si Aksyon Nixon damo pariente aktualidad sa area sang Kanduni, especially sa boundary sang Kanduni kag Sipalay. May mga barangay kagawad na da nung ang apelyido Tahom. Kumusta na kamo da? No, i-check talang karon na si Aksyon Jan Diaz, especially kung makaabot na sila dira sa Banwa sang Kanduni. Salamat sa tanan nga mga nag-support, by the way, para nga matigayon ining relief operations or operations sa Aksyon Radio Bacolod. No, may ara kita dira dalon sa inyo ang ipanagtag para sa mga taga-Kanduni. No, ti ara dira sumong ang team. Sorry nga hindi kita makaupo dira. Siling ko pasalamat gani ko ISM nga way kumalakip kay baw budlay. Durong na ang pariente ko das Kanduni. No, good morning. Kamo na lang bahala da sa akon ka-aksyon kag pamilya sa Aksyon Radio Bacolod.
Ipasalamatan ko lang, unahon ko lang ni para sa sining relief operation ang mga donor staff. Thank you so much sa inyo gid. LBC for the truck nga ginkinahanglan para sa pagtransport sang goods. Salamat gid LBC. Vice Governor Jeffrey Ferrer para naman sa food tax. Councilor Israel Salanga, nag-out gid siya para sa taga-Kandunida, Bugasman. Rico Villafuerte, water refilling station, mga grocery nga ginhatag man ni Sir Rico Villafuerte. Si Lily King, may mga noodles kag tubig. Lester and Ayes Benitez, mga biscuits ini, pansit canton, ara dira, no, nga ipanagtag sa inyo. Apostolate of Divine Mercy Holy Family sa Handumanan Chapter para sa tubig, no? Kabalo kabukin na dato ng kandoni, may mga tuburan dira, pero mas mayad gid kay ting iban natabunan, ang iban nagkalaguba mabubon, amo ni nga kinanglanon giman nilang tubig da, no? Ang HKL Enterprises and Electrical Supply Corporation, mga employees nila dira nga nag-amot-amot, nagbuligid, bugas kag tubig, sakay Triza Rona Trias para sa grocery packs, Bia Jonathan para sa mga empty bottles kag tinapay, no? Si Mr. Pudding, inayaway niya sa makaguba sang record niya, ha? Kag nung ka nga may mag-agaw sa iya titulo nga Pudding King. Paring Bia Jonathan, no? Ti ara nag-amot man sa mga nagdonar sang kwarta kay Ruperto Gallo. Salamat, sir. Jinky Dialagdon, amo ni mga listeners naton masami sa abroad, no, dira sa Amerika. Ma'am Vanessa Star Mayo, nagamot man kwarta o cash, kamo naging bakal dugang namon sa magindalas kanduni. Araman si Ma'am Yvonne Voicer, si Axondale Salazar, kay Axondale amot siguro do, ang pag-intindi ko do, bilog yung bonus, 13 month kag 14 month, to ginhatag niya. Glenda Alison, Madam Kagawad Dems Abuso, way ko nilabot, mamiyak bata mo ning gusto ging kuliton kang kagawan mo. Dennis Richard Tibor Roma, Georgia Gargasiran, Veronica Manukan, Christine Villalobos, Agpangi Southern Baptist Church, kag pila pagid ka mga Facebook live viewers naton, inap lang mga nagapadala sang stars sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Pwede ina mag-convert mo nga inang ma-release mo ang stars, ma-convert mo into cash, kag amo na siya ang gingamit man sa Action Radio nga idugang sa pagbakal sining food packs, groceries nga gin-deliver sang team dira sa Banwa sang Kanduni. Baluon ta kay kung naghalin sila mga alas 5 di kundasig ang dalaga nila, galing gasunod to sila siguro sa daw gamay nga van, ti medyo hinay ang dalagan posible, pero depende man na ang driver namon niya ara naglisiglis Kanduni ho. Ang driver namon ganan sa Action Radio may turbo man to mo, purti man Action Nixon tahom tuguling piloto nila. Ito i-check na karon. Thanks God nga safe ang team ara ni dira sa Banwa sang Kanduni. Ang mga paryente ni Action Jan Diaz na sa barangay Kaningay karon dito na magkaladto kay silang yaras tuto dyan, no? Si Action Lord Jan Diaz. Action Lord Jan, ikaw gyud bulo sa akon da papel. No, kay kun ako nakaupo da ti kalamay ko man ti subong imo lang anay to. Action Jan Diaz. Ayos, no? Karon nagdugay i-check ta lang ang team nga ara na dira sa Kanduni, kumustahon ta sila, gainulan blada, no, sa area nila. Ang naging kadtuan sumong nga aga, i-check ko lang na karon dugay-dugay. No, sa mag-action naton nga naga-monitor via Facebook Live kag sumong ban sa YouTube, feel free lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe ang nami pagid kung inyo ma-like kag ma-share ang aton sini nga program, no? Kabalo ka damo kuan ay, no? Damo makakuha kag maka-monitor pagid sa aton nga pagpangalagad kun ara kamo nagabulig share kag like sa mga program, mga drama nga matahom sa Action Radio
Bacolod. Action Hotline. Ayos ah. Sige. Damo di dala nga pamaskwa dala si Jan ay ini sa diya gini. Nag-text sa SM ni damo di pamaskwa si Jan. Yado, medyo pulupalipod kada karon pagitaon ni si Action Lord Jan ha. Kay kung ako daw matyagan ko kung naka may ara duster nga dala si boss masuksok mo. Kabalugig ko nga damo da may makasinghot lang kag makapanimaw nga ara ko dati tululumpok amo ginaang pangabuhi ta no. Kapin pagid ang impresyon sa mga paryente tada siya taga radyo na duro na kwarta. Pero ara si Yado Janda. Yado, ikaw lang bala sa ila da. Action Hotline. Ano pagid ang pilang kamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa lokal, hibaluon tayo ni karon ng update kay pending pa dito sa Malacanang, no? Nagpadala sang sulat si Governor Governor Eugenio Lacson. Ang sulat, ang content sini, kagang intention hinuon ang Malacanang nga kung pwede ilakip ang Negros Occidental, ilakip ang mga prime commodities sa price freeze. Subong abinyo kung magkadto ka bala sa mga merkado, magbakal ka, sus, halin sa panakot, pagkadto sa mga nagapanguna balaklon, may increase. Action Hotline. Lakip na ang presyo sang karni kag manok. Tiay na ang presyo sang karni kag manok sa mga bukid-bukid niya daw hindi unnecessary giman ini. Although gusto man nila nga masudaan man sila sang mayad-mayad man umayad-ayad man katulad sa manok kag karni sang baboy, karni sang baka, no? Galing kay sa kamalahalon subong nag-increase giman ang presyo tag 20 to 30 pesos so. Ang intaas sa presyo sang manok o karni sa manok kag baboy, baka diri sa mga merkado sa Bacolod. Yung lain lang kung ang mga basic commodities gid, ang mga prime commodities, I mean, nga malaki pagid ang magkinanglanon, balaklon sa mga tao da sa pagtukod sa ilang puluyan, pagbangon nila, bang inayad ako ginang huol, no, kagdugang nga kagastuhanan sang mga pumuluyo sa Southern Negros or even sa palibot sang Negros nga nahalitan ni Bagyo Odette. Kundiin ka man Odette, baw ang halit na ginbilin mo diri sa amon sa Negros kag sa Bacolod hindi gidhamak, no? Palihog Odette, hindi ka na magbalik pa, no? Maluoy ka, mabudlay gid na. Ano pagid? Ari ay ang releasing kundi ang balita nga ang gobyerno nagpalayag nga ang bonus is RI sa mga teachers kahapon ginumpisahan ang pag-release. Ari karon kundi dapat may ara ina sang amount no nga gin-designate kamo ni siya dapat ang ihatag kag batunon sa mga teachers. Supposedly kundi 10,000 ina mo ang batunon sang mga manunudlo. Well, kulang ang pundos ng DepEd. Tiyang balita nga nakuha ko, ang batunon lang for now sa mga teachers, 7,000. Ay, sa Turko, gani mag-renew ka kung nagapangutang ka, kung pilang renewal mo ginang inahatag, ang gobyerno nawadaan pundo. Pwede mga sir, laman yung Turko, para kompleto. Ang incentive sa mga manunudlo. Kung kamuguro nga mga government official sa magutang sa Turko, paulamon kamo dayon pro. Okay, masiling ang mga manunudlo, ang Turko siling nga ati gobyerno, no? Paulamon tada. Galing kay duwa bagay, masiling ang Turko siling nga budlay kung gobyerno, budlay sukot, no? Utang basi hindi bayaran. Ano pagid? Good news karon dugay-dugay unahon ko ni. Kaya ring good news para sa mga taga Negros kag Bacolod City. Ang LTO may ara sila sang patuman nga pag extend no sa pagproseso sang LTO
mga registration, vehicle registration bala, ti extended, pero kwaon ko lang nagkaroon ng detalye upod sa tagpamuno sang LTO sa Bacolod. Action Hotline. Ito subong ang malayaran ng tao maobligar gina, no? Kung pigado or bisan pigadong tao, maobligar gina siya nga magbayad sang obligasyon niya kay kung hindi ka kapaninyo sang registration, mo inali karon way mo ginapangayo madisgrasyang salakyan, dako gid nga kalamay. Problema man gyapon ang idulot niya. Action Hotline. Di mayara karon sang ginpapanaog nga memorandum nga palawig sa pagproseso or extended ang pagproseso sang vehicle registration. Action Hotline. Amoy na so parang pinagkabadalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline karon iya nga Miyerkules, Disyembre 29, tuig 2021. Action Hotline. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga kuano mensahe available ang comment section dira sa Facebook amo man sa YouTube. Feel free sa pagpadala dira and then kung why kamo ya internet connection kay actually subong baldag ang internet connection why pagid nagbalik sa husto kag stable ang internet connection sa tutuod lang ka problema subong ang mga online bisan ang mga Zoom meeting problema gid ya bangod sang internet connection. Action Hotline. Di kung hindi ka mo dira magkapadala sa mensahe sa available nga comment section, may harap kita sa text hotline nga pwede no padalaan sa mensahe sa 0963-757-0874. I'll say it again, 0963-757-0874. Amo na siya. Ang numero nga pwede nugid padalaan sa inyong mga mensahe agon mahibaluan taman ang inyong mga opinion, komentaryo, kag reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Pabalik na kita kag let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad. Unahon ko lang ning update sa LTO kay do good news ni. Kay kuno unahon ko ning mga problema karon ho do aga pa sa banwa 3 kadlaw na lang New Year na. Daw so kalawon tang 2021 balas ang negatibo nga mga vibes. Daw kalaw ay no do hindi kita makabangon na dali-dali pero ari ay. Ang balita amo ning extension sang vehicle registration kagusto tay baluon sa taga LTO. San o ini kag ano kalawig ang extension nga ihatag? Ha? Ari ang detalye sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning sa aton nga pagpangalagad over the phone is Sir Reuben Tampos, ang LTO Bacolod. Hello sir, Merry Christmas and advance Happy New Year. Good morning. Good morning, Action Art. Good morning man sa mga listeners sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time. Sir, can you tell us, ano ini ang extension, ano ini ang mga tag-iya sang salakyan nga maka-avail sini sa ano kalawig ang extension? Can you tell us, ano ning nabaton mga memorandum from the National SAT? Actually, Action Art, no, nakabaton kami sa directives, no, memorandum from Assistant Secretary Gabante, na ang motor vehicle with plate number ending 0, no, kay dapat subong man ang deadline, but it was extended until January 31, 2022. Mm-hmm. And also, ang motor vehicle with plate number ending 1, extended until February 28, 2022. Very good. Oh, so kung ang imo sinisalakyan ending with 0, meaning subong nga bulan sa Disyembre, ang imo pagproseso until January of 2022. Yes sir. Bali wala hindi mag-impose ang penalty ang LTO once mag-renew ka by next year na. So, kaya actually ang October ning schedule of registration extended until December, no? Okay. So, subong nga bulan, but tungod siguro sa epekto di sang bagyong typho, no? Typho Odette. Kag exist nga po ng pandemic,
then this was extended naman for next year, January. Okay. Pero as to percentage, sa mga nag-process, dako-dako man ang output ninyo, sir, samtang nagilapit sa inangan sang 2021? Sa mo no sa part naman sa LTO Bacolod, nag-experience kami sang decrease no sang volume sang registration transaction. Okay. No, number one, tungod sa epekto sa pandemic. Then, ang late namon ng implementation ng LTMS, ang Land Transportation Management System, tungod yung nagasugod na makabiliwat sa encoding, scanning sa mga documents sa mga motor vehicles, mahinay ang proseso sa amon nga opisina subong. Kay subong na migrate kami sa bagong IT provider. No? Okay. Bali, transition period subong sa part namon sa agency namon na for implementation ng isang online registration transaction by next year na gid. Okay. Pero tigaling yung system apektado ni siyang kabay pa mas stable na ni kang mabalik ang maayong internet connection ang connectivity. Kay after audit to nung kalapalda ginamay internet connection nga daan? Yes, kahapon nationwide apektado man kami no. Sang hapon na kami naka-online but mahinay ang signal, mahinay ang transmission sa internet. Basic by next week hopefully sa New Year si ma-stabilize naman niya ang internet connection. Okay. Pero sir, kundi magluwas ning extension sang registration no para sa mga salakyan nga mga motor vehicle registration, ang capacity subong ninyo to accommodate sa mga nagakadto ang iban paagi sa online nga schedule or pa-reserve nga daan online, damo na sir ang ma-accommodate nyo? Sa gihapon no, limit kami gihapon sang number of clients no, kay hindi ta pa sigurado gid nga ang tungod sa isang pandemic no. Sa gihapon try ginamon nga ma-increase namon ang amon nga ma-accommodate nga clients. Kada sa walk-in no, kung aga cater kami walk-in but establish ginamon nga ma-maintain ang social distancing wala sa waiting area. Okay. Kasi kadelikado po sa sitwasyon, hindi pa sigurado ba lang at least libre na ta sa virus. But by next year, we try no, na ma-increase lang namon ang accommodation para at least maservisyon mayo ang mga kliyente sa LTO Bacolod. Okay. So anyway, sa tanan dira nga monitor mga nagapanag-iyas ng salakyan, sir, again, ang imo sining reminder kag pagbalo sa ila sa latest nga nabato ninyo nga memorandum coming from the national sa assistant ng taga-pamuno sang LTO, please. Advisory lang no sa mga motor vehicle owners no. Hindi sila magproblema no, hindi sila magginugtok sa opisina no, kay ang schedule of registration sa motor vehicle with plate number ending 0 kag ending 1 was extended until ending 0 is until January 2022 kag ang ending 1 is February 28, 2022. Yes, sir. On that note, Sir Robin Tampos, salamat gid sa time, sir, ha? Kag way pa bag-o sa mga opisina kag talatapan sa nag-gross nga daw ma-operate na by 2022? Hopefully, Action Art, ma-open siguro ang AB Magalona, no? Kay ginahulat lang namon ang order from the top management ng LTO. Kaya ang opisina subong ara naman na established na kag gaulat lang may isang equipment nga mag-abot kag order nga to start na operation ng LTO AB Magalona. Aha. Sige. So anyway, salamat gid sa time no nga ginatag mo karon nga aga kag sa mga team nimo dira sa area sang LTO Bacolod. Good morning in advance. Happy New Year. Happy New Year, Action Art, and thank you very much.
Action Hotline. Sir Reuben Tampos ang tagpamuno sang LTO Bacolod. So hindi ka mo magkabalaka kay ti pila kadlaw na lang tapos ng bulan sa Disyembre, basing iban ka pa minsan sa inyo may ngagaw to sa LTO kay kabudlay gid no hindi ta makaparinyo sa aton sininga motor vehicle registration. Action Hotline. Kung ending zero ka, meaning sininga bulan sa Disyembre, hindi ka magkabalaka until January, at the end of January pa ang imo sini nga tutukan na lang no kay extended ang pagproseso sina. Action Hotline. Ayos, gets nyo? Oy, mga taga-Kanduni, good morning, liwat sa inyo da sa area gido, may mga evacuees pagali. Or si Action Eden B or Action Jantaw Ganta. Kaya ito na sila to eh. Taga-Kanduni Central Elementary School, evacuees gintunog gid ang radyo. Salamat ra sa mga taga-Banwas ang Kanduni, sa mga kilala na ton, mga paryente ta dira. Siling pa ni SM, yara da si Iado Jan Diaz. Okay? Makita niyo kung may gwapo da siya na. Daw ang iya ba lang buhok daw ano ganit tindog? Ano tawag siya nga style man? Nablang dumigat bultos ba ba diyo? Na amo na siya. May mga kuan na mo muok. Ano tawag sila? Dolphin? Ikaw Action Doril, ginalitan mo. Dolphin style ha. Ang iyado dyan din niya Blacko, ginsulat ni Action Doril kasi siya ning pamilyar sa mga hairstyle. Siling yung imo ko no, Dolphin style. Action Hotline. Kung may makita ka mo da, nga medyo chubby-chubby, kag gabukol, gabulto, bulsa niya ginto do, amo na si Action Boy Duran. Preparahin nyo na sang Bisaya ka manok, muya kita sa kay Action Boy. Mga pariente ko da, no, may pagig ko makaputos ka mo da sa sako, blay sulod yung pato, kag pabitbit siya balik. Di kay, parang patuti, anong tawag sila? Patutim? Oo, sige, magbalik di sila. Action Hotline. Pero antes kung mag-commercial break, i-check ko anay dito ang team nga yara na sa area sang Kanduni on relief operation bulig sa mga nahalitan ni Bagyo Odette. Ang Kanduni, isa sa napilian diri namon. And again, thank you for all the sponsors nagbulig diri sa amon ginhimo nga inisyatibo. Sino sa linyata? Si Action Eden, Action Jan, ate, ara si Action Jan da. Iyado, ara na may nagpalapit na nga taga-kaningay si imo. Good morning, live and direct from Kanduni with Love. Action Jan, good morning. Ay nga Jackson at nga sa tutunan nga mga ka-aksyon may ginapangita diri taga-Kanduni. Ngalan niya ay tayupon ko. Siling ko nina may gani kinuway ko ginutikan ka kuan pala, guni obligar ni isa yung mag-upod. At least ikaw mga parinti na nga taga-kaningay wa ipakabalo si Action Jan ara da. Hindi mapas ka di. Hindi mapit ko na sunod after 2021 sa 2022 malabay gid ko na. Markahan kita nila kung ano nga daw. Kaya subong ginabira mo kayo na kalawag. Kami pagpuli mo, di kami naman malawag. Anyway, sa totoo nga mga ka-aksyon, ang team sa Action Radyo Bacolod, ang ari di subong sa area na sa Kanduni Central Elementary School, diri sa proper area, sa Banos ang Kanduni, para sa ton nga pagpatigan sa Operation Tulong, ining relief operation para sa mga biktima sa paglaslas ni Bagyong Odette, no? Medyo damo pagid man diri naga-standby nga mga evacuees action all. Actually, as far as I'm concerned, amo ning area ang naga-isahanon nga evacuation area sa Banosang Kanduni, no? Diri sa area mismo sa Kanduni Central Elementary School. Subong aga, as what you have mentioned, o diri naton sa Action Eden, we have Action Boy Duran, Action Nona Magbanwa, and sila ni okay. Sige, sila ni Action Felix Campaniel. Alam mo dito sa aton nga mga fans club members, ang DSWD, and we have also the Kanduni Municipal Police Station headed by Police Major Santillan. Maumigot na si Sir Santillan ara da? Yes, ari din sila. Sir, mga hapon. Abi nga, gagali. And then, ang mga, alam mo dito po kasi, DSWD sang Banwa mismo nga nag-bulig, kaya nag-assist din sa ila. Pero ka medyo problema kay wala diri daan supplies ng kuryente pa. Correct. No? Amo na nga daw wala kami diga ni any microphone or gamit sa sulod sang area mismo. Pero ang ila diri nga ginobra may nag-facilitate naman diri sa listahan
Siyempre, itong pasrat, internet. Echo kami diri, no? Anyway, may ari kami diri, mamangkot kami isang listahan nila kung napila ang inasyal. Nga family pala ni, pero kabalo ko sobra ni amang bitbit. Ma'am, pila di kabilog ang gatiner? Ang actual na lang, sir. Actual is Actual agad. 80. Pwede ka lang bot. Ah, Out okay. na ni sila. O, pero ari, di ka balik-balik. Ah, okay. Ay, ban ka matamat ng balik sulod. Pero ang pana di nga nagligad, 89, may ko pa natapos. Ah, okay. So, most likely 89 families. Ang dali lang na, no? Pero ang plano diri sang team, after sang sining distribution, action is masailon is sa mga community bala, no? Kung din mga kadto, kita nga ako, mas Action Felix, binagamano, this year, may mga apo ka din. Ay. May mga apo, di ko sa Action Felix, kaya binagapang mano, doon ka-bless din siya, oh. Ti lolo mo. Ha? Lolo. Lolo. Pero ang ginapalita ko, di si Papang nagkanto? Si? Papang Nixon? Ah, Doon si nangita. Papang yaw? Action Nixon ba siyang hinablos ko makuhaan mo numero na tapos kita? Ay, di na to. Doon, di na nagkanto man? Di siya man. Nadula sa? Action Nixon ang mga Ah, numero ko pa sige, rin. oh. Ha? Aras siya sa tunga. Asa to ka siya? Oo. Okay. Kuha mo ito tinapay, oh. Ah, okay. Kaya ka pa nagtagda ni pamahaw, may mga tinapay, di nga dala. Wow, para very for good. stomach development, no? Una, gida. Makuta rin si Action na boy, kung ano ni ang mga bit-bit. Action boy? Action boy? Mamakota rin. Ano dyan ka food packs? Ano dyan food packs? Sila na. Sunod. Sa lahat, Yes. atong food packs na may mga corn beef tadi, may Wow. mga tuna, may mga dilatas tadi, may mga pancit canton, ano pa ni, may mga noodles kita, may bugas kita. Hindi ko kadamo-damo, may mga abon kita, may abon pang paligo, abon pang laba, Oh, kayo. may shampoo, may mga ano pa na din iba naman na tubig, tubig actually, bugas, muna aton din action mark ng mga kuan mga Action boy ang- na manunduman ko lang ha. Ikadamo gapon sa mga items yung tambutang te. May gachat siling yang kasara kay Action dyan. Siling ko mangkutan nyo lang na kaya na siya iya. At talaga lang sunod. Siling ko may gachat di. Siling ya, may kas nga dala. Siling ko na kay Action dyan. Are ka action dyan, may are di sa ganito para nga cashman, pero sikretuhon talaga niya. Sikretuhon. Pero, kuana, bastante lang atong dala dire. Yes. Actually, pag-abot na dire, kay supposedly 89 na di ang pamilya nga nag-evacuate. Pero iban yun na matamat na papuli. Doon nabilin dire 41. Kung Uy. nagbalalik dire, pagkabalo nga rin kita ang nagpululi, nagbalik dire. Sisling ko, gapon kay bastante ni atong dala di sila, mga kung ano atong dala tanan mo, mga 350 packs ni tanan mo. Okay. 350 Tingnan mo ang packs. National Art. Okay. Mga tayo, tanito sa Pia, may isa patulong kay evacuation center sa Iloan namon to after diri mga panagtag ka diri sa Very good. Candoni Central Elementary School. May isa patulong kay evacuation center pagid. So atong dala diri bastante ni para makomodar naton diri ang mga nag-evacuate. Ay, salamat. Okay. Sige, Action Boy, halong ka mo dira sa balik diri sa Bacolod. Yes, Action Art, no, muna ang unod sining mga bit-bit naton sa bungaga. Ang kakatabo si diri may ginapa-release, no, ginparista na iliwat kay kabalokang iban according diri sa in charge. Nagpauli sila balay ng araan kay bisan guba bala no ginabantayan nila kinamatamat nila kayo kabalo ka sang pasaka kami diri sa may area palang kadangkalan patabo kurte aksyonar mong do inagyan gid nga Do kinumos, kita eh? na paplak Grabe ba? ang mga puno sang kahoy kinamakit ang dahon puro na lang nagatindog ng mga sanga. Ay. Why nagit ang mga bukid nga sa tubig nga birthday ka green ang kolor? Subong na ano malang ibong nga do puro na lang duta nga nagkarahapay blau. Pero sige ang devastation nga gintuga diri sa may Southern Negros, sila binapakadto diri ilog sa may dangkalan, pasaka diri sa may Tabo, ug sa may Manuas ang Candoni. Ang mga talamnan diri do ay kinala makita kay ang bagay sa iban nga nasugatan naman kay na mga bagko lang wala kumanog ani na galing kay tinagyan sang bagyo, binagkaraguba ining ilang nga mga pananom.
nakita man di ba namon, ari ding more power sang Iloilo balang electric cooperative. Naga-double time diri sila kay para mabalik ang supply ng kuryente. Na abtan sila namon sang pataklat di ba sa may dangkalan na dampe, no? Eh di ba may mga area sa ding bukid na ari di damo-damo nga mga equipment, mga pick up, mga multi-cab nila, mga tadano sang more power naga-assist din sa nagabulig sining pagkayo sang mga poste nga nagkaratumba, and then may mga pabalik ng supply no sang kuryente aksyonan. Okay. So, So at paano least, pinaka-latest? siling ko may na kay bisan pa man lang pulupigado ka kung may kuan ka. May kuryente ka na do mabalik ba lang normal mo nga pangabuhi sa una nga masanag bala sulod balay mo. Gani, mano mo man ang ginaano diri nila? No classroom gali amo na ginagamit silang evacuation center likod diri sang stage sa Cantonese Central Elementary School. Diri sa nang katener may mga kabataan pa minors si action agent ganun may gin-adapt na di nga bata o kami ginabitbit na di sa Bali ano ni sila, di ni sila nga barangay sa proper lang mismo sa kanduning nagbalakwit. Kung may ara nga daw layo nga barangay. Nang ano ni nang lakot wala lain-lain nga barangay diri sa Candoni kay na average of 4 members per family ni sila mo nakitaan ko sa listahan. Pero centralized isa lang gid ka evacuation center amo lang gid nga eskwelahan aksyonan ang ilang gid utilize. Okay. Ang iban ara lang do outside of the evacuation center nga area aksyonan. Aha. Sige, Sige, aksyonan. karon update ka naman kung kamusta ng development 3, diba Ayos. yung community pag yung extension karon nga dulungan aksyon na art. No, live report di kan diri sa Gapon sa Candoni Central Elementary School. So Banos ang Candoni diri man sa Negros Occidental may kangtanan sa tunyo operation tulong o news team kay research team sa Action Radyo Bacolod. Rakta diri sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz kan gasaring sa tutarang mga kaaksyon sa ring kamang bahin sa Pinas labaton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Jan Diaz and sa bilog nga team sa Aksyon Radio Bacolod. Ang sexy nga makita nyo sa Candoni Subong amo na si Aksyon Eden Abuso. Naubot ko nakapamalbas si Maninoy Felix Nakapamalbas sa yado ginapag di parabola. Daw Santa Claus ganinang yaguyayati amo na si Aksyon Don Felix Campanil Jr. Okay? Si Aksyon Boy Duran. Kagangamon station manager nga amugid ang nag-upod sa team dira sa Candoni si Aksyon Nuna di maala magbanwa. No, sa mga paryente ko da sa Candoni, sorry nga way ko upod kay bangon may mga obligasyon kita nga hindi gid mabayaan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo padayon man nga pag-support. Isa ini ka pa maagi nga ginhimo namon agud mabuligan madulong sa inyo ang kinahanglanon nga kabalo kita until now masubo ini nga Christmas kag New Year celebration sa Candoni. No, si classmate ko Edgar Marcilo Magbanwa gambal gani siling regards lang sa mga taga Candoni. Ara man gamon ni Torman si Kas Larry Singwan. Kas ara dang tema. Kamo lang na bahala sa mga taga Aksyon Radio Bacolod sa akon ka-aksyon sa kapamilya ko sa Aksyon Radio. Kamo na lang dalihog Kas bahala sila. Ara ka man da sa kuan Ara ka man da pangalagad. Aksyon Hotline. Mo na lang halong da sa amon sining team kay tingwan ginamon ini nga pamaagi bilang paghatag man no as part of our social responsibility, as part sa amon pagserbisyo, hindi lamang sa pagbalita, hindi lamang sa pag-inform sa inyo sang mga reports or mga balita, kundi pamaagi ini sa amon istasyon nga mapalabot sa inyo ang bulig. Hindi man kami manggaranon nga sa isang radio station ngay nang tanan pwede namon mahatag. Sa tutuod lang gasakit ang dughan namon kung kaisa, no? Nga diri sa Aksyon Radio makita mo halos kada adlaw ang nagasaka di sa istasyon nga naghalin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ari lang sa amon tabok. Damo ang nagasaka di nga nagapangayo inog bakal bulong, inog plite pauli, inog pa kaon sa ila sining manugbantay, or para sa pagkaon nila.
Kisa masakit ang dugan mo, inamlang gusto mo man. Ang willingness mo nga magbulig ara. Pero ti limitado man kung kaisa nga ton pundo mo. Limitado man ang unod sa bulsata. Pero at least, take part, nagahatag gid kami. So again, to all our sponsors, to all our donors, salamat gid sa inyo. No? Kabigon ini sang mga taga-Banwa sang Kanduni, nga isa ka timprano, o kung isa ka pamaskwa, nga ginhatag ninyo. No? Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta. Hindi man sila direkta makapasalamat, isa-isa nga makahambal sang pagpasalamat sa inyo, pero ang yara na sa kaitasan ang bahala, no, magbalik sini sa inyo nga may kabubuton nga nagbuligid para sa sini nga inisyatiba. Action Hotline! Sa ngalan sa amon station manager Action Luna Di Maala Magbanwa, kag ang chairman sang Operation Tulong Task Force team sa sining effort Action Eden Abuso sa tanan nila, again, salamat kag salamat gid. Kabay pa ini makabulig sa inyo sa pila ka inadlaw nga inyo kinahanglanon dira, samtang ginahulat pa ang dugang nga maihatag nga bulig sa inyo from the national government and the LG of Kanduni dira sa mga nahalitan. Damo ga text akon, damo ga chat diho. Bisan tiya ko singa sa amon barangay to sa Mulubulo damo man nagakinanglan. Tigaling siling ko limitado lang eh. Ang Kanduni dira lang anay unahon. Pero kabay pa no nga ang next naton kung may ara gid man makalikom makatipon kita liwat sang inugbulig sini sa ila, no? Why ka sang kapin pa sa far-flung areas kung pigado man ang imo banwa kag syudad, hindi man na pwedeng obligahon mong opisyales mo sa banwa nga wiga ay kudi mo ni kinanglanon ko way kami tiligangon di. Not all the time. Kabalo kung ang tao sa bukid gani way ni gasalig sa mga politiko mga pangayo to nagapaninguha ni sila. Pero can you imagine bla kung sa aton natabo mangunguma ka, ang ginasaligan mo, ang imo palay, ang humayang tanong mo. Agyan ni Odette, haplak, ang iba natampukan sa nuta, hindi mo na mapuslan sa tutuod lang. Bisan ipangkwaon mo na, wahay na gina. Ang value, kung baligya mo, tuman kanubo. Konsumo ang gwae, pero galing konsumo, pero pilang nahot na lang nabilin sa imo. Sa una gani, nga tiyempo nga maayo pa, why nagyan sa bagyo, gilok na lang ang nabilin sa mangunguma. Ang tutuod sina, kay ti sa gasto pa lang nila sing una, gastuhan mo abuno nga puertiga pa lang lapaw man ang presyo, gastuhan mo sang pesticidio, gastuhan mo sang tanan nga kinanglanon para maglambo kag magayong imo pananom, pero sa isa lang kahampas ni Bagyo Odette, initanan nagkaladula. Pero kabalo ko nga ang taga-Kanduni, taga-Chicks area, si Palay, Ilog, Kamankalan, Kawayan, magabangon kita liwat. Tililingob, mga tayo mamaylan, kag iban pagid nga malugar nga lala nga nahalitan ni Odette, makarecover kita. No? Importante paninguha, pangamuyo kita, way lang tani sa may magmasakit, ngang aton sining nga pagpangabudlay, makasigi-sigi kita, hindi gid imposible nga sa ulihi, liwat kita tanan, nga mga negro sanon kag bakulonon, makabangon bangod sa gintugang kalitan sang kalamidad. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw
sa piyak sang mga panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglapkas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa naman dinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Action. Rofi Libran, kay Alex Montesa, Alex Maingaga, kay Mary Ann Sarabia Diruki. Salamat man kay Jovi Monares, Jinky Dialagdon, ma'am, salamat gid sa imo siningagin bulig ha para sa sining operation relief operation nga ginhat patigayon sa Action Radio. Si Virgie Olpinda, ang Hilita Rivera, araman si primo classmate Edgar Marcelo Magbanwa. Sila nga salamat sa bulig ha. Kasi manwa to mate do tamaan gid no. Roland Bolivar Sumikad, inaway pa dang amon banwas kawayan, ang kawayan perti man tong halito. Kay Riloy Colantro, Ana Sinoro, sila nga stay safe sa tanan nga team
sang Akson Radio. Si Akson Nixon ang bala sila. Si Michael Kasuyon, salamat kay Christina Maider for sending 75 stars. Dako naman ang bulig sa next nga mga project. Akson na Primo Art ang Western Visayas Region 2 Eagles. May allocated kami gift pack sa aton. Okay. May bulig man to gali, Prems. Salamat kita. No? At least, ang governor sang Eagles sa Western Visayas Region 2, may mga gift packs. Kita kung man sa Primo Edgar Ligan, naglibot to sila. Nanghatag upod kay Ed Lumugdang, dress sang Bacolod Eagles group. No? Thank you gid sa inyo Rosalie Vistar Araman, no, si Tatay Ede. Magandang araw po. Kung makatok ko, no, makahingi ng konting tulong. Ay, gali, para sa ano ni siya? Kalawig-lawig galing sing imo sulat to, hindi ko mabasahan gid. No, si Christina ma'am, salamat. Gilbert Kayaw, salamat man kay Kasalari Singwan. Kas, thank you gidra. No, kamo lang bala sa team namon da. Athia Kim Iriman, Dilia Dilihero, Veronica Santillan Manukan, Keep Safe Action Radio Team. Salamat gid ma'am. Francis Superticioso, Marlene Grace Busayong, Chuna Hilomina, Randy Artiaga Santisas, always listening siya kuno, Pati Delphine, Maria Victoria Prohio, Veronica Anabasa ko na, Lodovico Benedicto Fidero, salamat. Digo Val Flores, Rowena Agata Hava, Josefina Dignadisi, Ter Escalante, Rosemary Subista Cordero, thank you. Siling ni Tiaon ko Juna Palir Suriano, siling niya taga-kanduni kag sa mulubulon niya, padamo man to. May ara sa mga, makita nyo da sa FB Live sa Akson Radio mo ng distribution na ginapatigayon. Ronnie Tuwabi, Vicente Gatilogo, Winston Goles, Edwin Pinida, Edwin Cabana Mundihar, Jr., Merimi Amakanin, salamat kita. Mary Ann Gonzaga, Winston Goles, Huma Lumina, salamat madam. Araman si Jamel Di Florendo. Good morning Action Art, more power Action Radio Bacolod. Stay safe always. Ikaw man sir, salamat. Araman si Bert Alconza, Jimena Raca, Raimundo Villeza, Jamel Di Florendo, Pers Garil Vasin, John Mark Sarol Colagio, Kulal Johnny siya, o Rosaris RGA, Joel Binas, Anselmo Torres III, Ashley Oyo, or Oiko, Hayel Javier, salamat. Then Samaro Villaluz, JD Yanzon, Winalin Dolos, Araman Wilma Inocencio Cabarles, Pruhas Javi, Rosalia Skirt, salamat. Elizabeth Gamala, silinga Sir Art, early morning tomorrow we'll be going to Inayawan, Kawayan, hometown of my husband, to give relief goods for the affected families and some parts of Kawayan area. Sige, halong ka mo ma'am sa trip ni boss. Novi Magapan, Jocelyn Araman, Diorin Sinilong, Jin Hisulgon, Baby Roth Fuentevilla, Art Tandoy, Tukayo, silingga aga mati sa programo diri sa Barangay Pangulayan Central, Maaw. Tamiyaw ko man si paring Saniboy Arnaldo Paladar. Good morning pare. Val Cuenca, Araman Joy Lynn Purol, Carmila Argilo Taglukop, kag Virgie Olpinda sa Silinoms. Nya kahina gid sang signal, abisan din lang sumumam. Classmate ko Renato Panoy Torres, classmate, ikaw lang bahala da sang team namo na, ara kamanda. Jerry Limako, may agaman sa Bangga Tutong Felisa sila kuno. Tanagan magsulita, thank you, kag Elizabeth Kamala. Daniyap Senior, to Daniyap may aga, Alin Uwi Himutia, kasi manwa ko sa Kawayan. Salamat. Connie Laparan, morning man, ID of Cooperation ni Boy, basi makabalik ka di karon ari lang ko diya. Lourdes Kabalhin Hapin, salamat man. Milili Oligo, thank you Gid. Now sa inyo pa dahil nga pagsakda. Ang iban karon naman dugay-dugay. Ari sa iluwan ko balaw, kundi ang schedule actually
sining balatunon sa mga teachers, mga manunudlo sa bilog nga pungsod Pilipinas, di may mga schedule ang Region 6, umpisa kahapon, gin patigayon na ni distribution, galing kay kundi 10,000 supposedly nimo ang batunon sa mga manunudlo, but ang report nga nabaton ko, ahay do kulang kuno ang pundo sa Department of Education. That is the reason why nga do 7,000 lang siling ko ay nanon tabo do hindi gid makuan masangkulan o ang pundo kay supposedly ti amo man ni makapasalamat kaman mo kay kung maestra manunudlo ka, at least ang service recognition incentive mabaton mo man kalinti kulang-kulang kung ti hulat-hulat sano ayan abot ang sunod sinig kag magkumpleto ini siya kabudlay oy sa politika karon salyadahon ko lang ni pagbalik ko bla kay gamat-amat na sumong klaro nga si Mayor Bing do ang mangin katandem kag kalyado nila sining eleksyon do si Kuan Gid no si Dan Atayde nga mo ni ang isa sa mga aspirant nga may kwento kay Kong Greg daw sila nang masami makitaan mo sumong gaululupod. While si Congressman Greg Gasataya may pamaskwa sa Mansilingan, imbitar naman si former Congressman Albi Benitez. Gamat-amat na no, samtang nagilapit ng kampanyanay, ang bulyahanay, sinin maghilapit na gilang mabalaan na gini. No? Kung nagilapit na gid ang kampanya and during the campaign, ang pagtodalain sa mga leaders, kag mga supporters, kag bisan mga kapitan ni subong nagapangka-pangka, gapalibog ni sila kundi sila decide mo upod, bro. Pero pakaronan ko na alas 9:04 na. Online sa hotline. Yari sa aton linya, joining us over the phone is Sir Richard Hilangri, sang Alliance of Concerned Teachers, kag sa mga principal, isa man sa mga opisyal diri, no, sa Negros and Bacolod. Sir Richard, kumusta ka na? Merry Christmas and advance Happy New Year. Good morning, Art, kag sa tagpalamati sa Action Radio. Merry Christmas kag advance Happy New Year sa tanan-tanan. Salamat gid no, ang benepisyo nyo daw nag-umpisa na ang pagtagtaganay since yesterday no, kay December 28 ang schedule. Pero daw nagkulang pundo sa DepEd, hindi na pwede mautangan na store ko. so subong adlaw Action Art bilog ang Philippines ini nagapaabot sang service recognition incentives. Kag nagapaabot nga i-credit na sang land bank. We learn 7,000 pesos ang yes ang DepEd. Kaya daw indicate ko sa tanan nga mga more than 1 million teachers. Okay. So pasalamatan na natin mga teachers nga at least kaya 7,000. And then, ang 3,000 kung makaabot pag hindi, mas payo pag hindi na, kay makabuli pag sa pangabuli sa ating mga teachers, especially nga sa subong tidamo, nagkalalitan diri sa Mindanao, diri mismo sa atin, sa southern part, no? Sa Cebu, sa southern Leyte. So, isan wala pa ganing kalitan, daw apektado man tagyapon tanan. So, dako ni nga bulig sa New Year sa aton nga mga teachers. Okay. Kami hope nga dugangan pa ini sa dason nga tuig by January Action Art. Oo, kay kon 10,000 ni makabulig-bulig na ni sa mga manunudlo. No? Aside from that, may other incentives kag bonuses man ginabaton kamo yes sir mo, no? So, nabato na namon yung amon nga 14th month sang November. Kag sang December, may productivity enhancement incentive man nga 5,000. And then, ang atong teacher, gindali-dali man ni Mayor Bing panagtag ang ikula, 6,000 pa quarter sa December. Daw nakabulig niya sa atong mga teachers during Christmas. Okay. Nagkuhan man yun, may ginsaluhan man sa lamisa sang pamilya sa atong mga teachers kasi yung mga pamilya dira Action Art. Pero ini bala ang aftermath o kung epekto ni Bagyo Odette, kumusta? May data ka mo? Pila ka mga teachers ang affected
within Bacolod and Negros Occidental? So, wala pa kita subong sa hard data nga ginakaptan, pero diri sa Bacolod, it is very safe to say nga ang nahalit lang isang bagyo ulit sa aton, iban may mga ato, puro kag mga kahoy nga nagtala kwan, ba? Pero ginapasalamatan nato nga diri Bacolod, putong to sa north, and then Linguro, di mamaylan, pakadto diri, no? Binalbagan din pakadto diri, so hindi ganyan tama halit. Dito yan sa Kabangkalan area. South ya, pero yung halit. So, why data ko, pinato ka teachers ang nahalitan. Okay. Pero ang ginapasalamatan man nato ng aton nga pinalangga nga Superintendent Ma'am Gladys Anglin Sales, bago sa Bacolod DepEd Cares na siya pagpamuno nag-mobilize ang pundo no, nag-alamot-amot ng mga teachers diri para ibulig man dito sa nahulaan nato ng mga kasimanwa no. Kag gindala na dito sa pinakadlaw through kay Sir Celestino ni Pras, nagpadala dito. So isang gamay-gamay lang, madamo man ang malaputan, pasalamatan lang na nila nga support ng ating division of Bacolod Action Act. Yes. So, butang balon, bisarabo na nga medyo kabos-kabos, way mahatagid ang kompleto, nga schedule nga tiyatag sa inyo sa mga adlaw nga SRI, pero nag-take initiative wili mga teachers, maging padala mga mga bulig dito. So, amon nga kultura nga napanday diri sa papamuno nga sa aton superintendent kag sa aton diri nga Bacolod City Public School Teachers Federation kag mga teachers nga gina-intindi ginamon nga kung kita gani wala mahulan ang aton na papel maghatag kita kay isang sakita ang hatagan. So do amon na ngamon nga kuha na sa pandemic nga kung nakasurvive kita, we are still alive. Since ang aton mission niya magbulig sa nahulaan dito. So, bisan sa ilang kabubuto, naghahatag ang aton ng mga teachers. So, inapasalamatan ginapon nga naghahatag sila sa ilang kabubuto. Kagdako na may mga private dito na sila action art. Iba nag-mobilize mo sa ilang mga resources. Kag nadala dito, mga nag-retire na itong mga teachers, may bata nga mayo yung pangabuhi o kung sino kaya ginagala dito sa north, kasi taga dito man ng iban. So, ginapasalamatan din nato ng action art nga mga nga do na imo na nato nga kultura sa subong, no? Do iway mo na vlog ginata panawagan, gitudo kag ginapilit or whatever, nga gahatag na lang sila kusa kag wala namang gagumod-gumod kay nakita nilang halit nga ginadala ni Bagyudet Action Art. Gani. Iti kabalo ko, ikaw nga daan, tumandok ko man sa sipalay mo. Gani, may plano gani ko mapuli man ni either today or tomorrow kasi ang balay ko ni mamang na kusina ito, tinahagmak man, tinabo man ito pa rin. Gani man. Sa aton lang mabulig na makaya Action Art Gani. Anyway, by the way, kung di sige ang vaccination drive, kumusta itong nabili ng mga teachers, sir? Na-disponihan itong magpabakuna. Kaya ang preparation 2022, basic kung dayon nun lang face-to-face, nga magdamo pag yung mga schools? So, sa akon dira sa Numana National High School, primero mga 25. Sa uli, below 10 na lang ang wala ikapabakuna kay daw nagmando ang IETF nga ang hindi kapabakuna pa-swab test. So, walang alang hindi nagpapakuna, nagpa-swab test sila. I do not know kung masustain na nila until January onward. So, nagamay na gitan ang numero sa wala nakapabakuna Action Art kay ang hindi na gid magpapakuna guro ang convince sila yan na sa ila kanumduman nga makahalit kining virus ang bakuna. O ang vaccine. So, budlayan na kita na kayo daw mga personal conviction na nila ya. So, ang ila reliyon daw ay magatudlo sa muna po bitan mainstream ganing nga Katoliko tinara man nga hindi kaya magpabakuna mo. So, depende na natin mapilit kay way pa man natin maligwat ang kasubuan nga compulsory ginatong pabakuna mo. So, pero nagamay ng ilang numero, no? Hindi makapabakuna. So, nagdako ginang improvement. Yes. Galing kiti, amo na kung maestra ka karon, maestro ka, dali kada every week may ara kay mo panto report sa imo trabaho, maobligar ka gid nga every 2 weeks mapa-swab ka at your own expense.
Pero na notice nato nang nag-report sa December nga up to December 20 ang reporting, nagpa-swab test sila more than ang pinakabarato 1.8 no to 2,500. So I do not know kung sa January ini kay kung ano naman ipa-swab test naman siguro kung daw hindi nila makuan. Kaya muna nang pangpatakaran sa school. Sige. On that note, Sir Richard, salamat gid halong gid permi kag thank you sa imo sining nga tempo. Thank you, Gid Action Art, sa time nga ginatag mo sa ato ng mga teachers. Kag Merry Christmas, kag Advance Happy New Year, everyone. Action Hotline! Kulang ang pondo sa depende instead nga 10,000 nga tag or batunon sa mga manunudlo ang nabaton ni Sir Malakad nga information ara lamang anay sa 7,000 and hopefully by next year mapadala man o madugangan inang SRI nga batunon sa mga manunudlo. Although nga tinamo man isla sa ginbaton 13-month pay, may 14-month pay, may ikola, pero kabalo ka naman, damo man ni gilastuhan, may mga kabataan man ni sila. Kita mo nagligad ang basta magambal ka ni teacher, siling mo damo may mga utang nga pending, kabalo ka hindi man natanan, dira mo lang tanan ginahunos mo, mayo kun may negosyo kaya nga separado nga may kuluutan ka. Tikapin pa kung ikaw nga maestra, ikaw mo lang pangita sa pamilya mo, medyo dako nga problema. Agud nga masustain mo kinanglanon, no, sang imo sini bilog nga panimalay kon pamilya. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Robles, Ronald Molina, araman si Janilo Sanzino, Bibing Dagia Bautista, Virginia Villarin, Pinky
Dungon. Ma'am Jinky Dialagdon, thank you gid ma'am. Si Mr. Biboy Villasor kuno kag si Star Vanessa Star Mayo. Monitor man kag pamilya na sa Pandanon DSB. Salamat sa inyo. Maritso si Malakad. Jacqueline Marino. Good morning from Maynila. Balot Tondo. Wow, ato siya sa Tondo, Manila. Action Hotline! Jacqueline Marino kag Felizi Binzula. Thank you gid Rosindo Vergara, Shakil Tarak Muhammad. Tamiyaw ko lang si Mr. Ribuka kag tanan nga taga Anli ano ni hindi ko ma-open sige. Fina o why matapos ro hindi gaigod bing ako ng internet, hindi ko gid ma-open masyado. Sorry gid Erlinda May Sulako. Salamat sa inyo nga pag-monitor. Action Hotline! Iban nga mensahe karon na lang palihog sa Action BBB program with Action Rex Kantong. Happy gid ang taga-Kanduniho nga nagbaton sang ayuda, relief nga operation ngin patigayon ta no. Kabay pa makabulig ina sa inyo sa bila kabay inadlaw nga inyo kinahanglanon. Ayos, why na ko galing tiempo diri sa aton nga pagpangalagad ang iban nga mensahe siling ko na sa Action BBB program lang karon. Nangako lang ni reminder sa inyo palihog para nga thank you for joining the show. Din ka man sa Pinas, laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!